Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kaag sarama kay malantaw sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kaag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. RT-PCR test result hindi na required sa mga pasahero nga fully vaccinated nagikan sa Region 6 kag Negros Oriental. Governor Eugenio C. Lacson nagpositibo sa COVID-19, Kapitolyo naka-lockdown. Isa ka van nagbaliskad sa Aklan nakuhaan sa video, nagrusanon nga pasahero patay. Pasyente nga COVID positive patay matapos maglumpat sa building sang ospital. Kag sa Good Vibes, si Neco nagpadala sang team para magbulig balik sang supply sang kuryente sa Southern Negros. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, sinilamang nga hapon isa ka COVID-19 positive patient ang patay matapos nga maglumpat gikan sa building sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ginkumpirma ni Dr. Julius Drilon, ang Medical Center Chief 2 sang CLMMRH, nga may isa ka COVID-19 patient nga naglumpat gikan sa 5th floor sang building sang ospital sinila nga hapon. Napatay ang pasyente nga nagtupa sa atop sang isa man sa mga building sang ospital. Natalana pala nga magpagwa sa nga press statement ang ospital tuhoy sa sini nga insidente. Sa number 9, may 91 ka mga healthcare workers ang nagpositibo sa COVID-19 sa 7 ka mga ospital sa Negros Occidental. Ang operasyon sa Teresita Lopez San Antonio Provincial Hospital sa Silay City ang apektado matapos nga 55 sa frontliner sini ang nagpositibo sa virus. Rason nga temporaryo gin-suspend ang regular services sa ospital nga nagalakip sa outpatient department kag vaccination. Sa advisory sa ospital, limitado ang admission sa extreme emergency sumugod-subong nga adlaw. Sunod sa kay Provincial Administrator Efrando Diaz, may mga nagpositibo man sa virus sa personnel sang iban nga mga ospital sa probinsya pero padayon sa gihapon ang regular nga operation sini. Samtang temporaryong nga ginuntat sang Kapitolyo Provincial ang vaccination activity sini sa Negros residences kag mag-resume naman sa madason nga semana. Sunod sa kay Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer, ginpaiway anay iniagud tumalikawan ang possible nga super spreader nga activity. Pero parayo naman ang vaccination sa tagsa ka mga local government unit. Parayo ang pagsaka sang kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. Sa January 23 nga report sa Provincial Incident Management Team, 264 ang gin-report nga new cases sa among nga adlaw. 2006 na karon ang active cases sa probinsya. Nagpadala na sang specimen ang probinsya para sa genome sequencing. Tuman man kadasig ang paglaptas ng COVID-19 cases subong pero sunod sa kay Tumimbang, tubtob nga wala sa opisyal nga report gikan sa UP Philippine Genome Center, hindi masiling nga Omicron variant ang nag-igo sa Negros Occidental. Nasaka kita kay because may hara na ta local transmission. Kung we are entertaining sang Omicron, then I hope na this is not Omicron but nakapadala na ta sang for genome sequencing sa aton genome sequencing sa may lugar sa Manila. Hoping for the faster release ang ilang result, then we can say that we have Omicron right now. But till then, pending the results, we cannot say that it is Omicron. Sa number 8, sumugod buwas nga adlaw 1.50 ang isaka sa kada litro sang gasolina, duha naman ka pesos sa diesel. Mga driver ginpakamaayo nga magpark na lamang kag maghulat sang pasahero imbes nga maglibot pa. May report si Romeo Subaldo. Kung sa una, nagalibot ini mga tricycle sa pagpangita sa pasahero subong naga-parking na lang sila diri sa may crossing sang Dalan Burgos kag Circumferential Road. Kamahalagin abi kuno sa bilis ang gasolina. Kung subong ang gasolina ang yara sa 59 tubtub 61 pesos kada litro, buwas mga dugangan pag-inisang 1.50. Wala ka? Why ko ga amon lang gasolina na ako ni. Wala ka galibot? Why? Gulat ka na lang sa isang mga lugar? Na lang.
Kanya mo na gani sir ang problema namon kay ang pasahero perti kami hit tapos kamahal sang gasolina. Oo. Daw halos daw wala na gid kami dalon sa sulod sang panimalay. Ara na tanan sa gasolina. Da nagakatutanan. Kada na nagadto tanan sir ang amon income. Ang diesel sa karon nagahamboy sa 50 tubtob 52 pesos ang litro. Pero buwas, malapit sa 2 ka pesos ang isaka sang kada litro sini. Gani pati ang taxi driver nga si Jolito Bawaan, nagaparking man sa kilid sang gasolinahan. Ahaw-ahaw na naging kuno nga 300 pesos ang iya mapauli sa kada adlaw. Kag kun maglibot pagid siya, mabuhinan pagid ini. Okay ka man kwaon, mayo maglibot-libot ka, di parking-parking ka lang eh. Ang teknik sa bang parking anay lang. Parking-parking lang gid. Kaya kung maglibot ka, usik lang. Sik lang gid, perde dugangan, perde mo. Okay. Buwas la 6 ang aga ginapaabot nga ipatuman ang ikaapat nga semana nga pagsaka sa bilis ng produkto petrolyo. Sa number 7, isa ka van nga padulong sa Negros Occidental ang nagbaliskad sa makapila ka beses sa probinsya sang Aklan. Isa patay, 6 ang pilason. Nakuhaan sang CCTV footage ang pagbaliskad sa makapila ka beses sang isa ka van sa highway sa Ibahay, Aklan sa Biyernes ang hapon. Kadabaan sa sakay sang van ang mga negrense kag pakadto ini kuntani sa Roro sa Katiklan padulong Negros Occidental. Ang mga biktima suno sa pulis. Sa investigasyon sang Ibahay PNP, nag-overtake ang van sa ginasundan nga tricycle o galing nadulaan sa kontrol ang driver sang van, gani nagbunggo ini sa nagaparking nga pick-up kag nagbaliskad sang makapila ka beses. Patay ang 63 anyos nga si Imelda Lirazan nga taga Kanduni. Anom kaiban pa ang pilason man kag parayon nga ginabulong sa ospital. Sa number 6, lalaki nga ginapatihan may diferensya sa paminsaron patay matapos wala makagwa sa nagakasunog nga balay. Patay ng isa ka 37 anyos ang wala ini makagwa sa iya nasunog nga balay kay inas ang kaagahon sa barangay Malingin sa Bago City. Sa initial nga investigation sa Bago PNP, nakita pa sang iya nga himata ang biktima nga nagatindog sa sulod sang balay samtang nagakasunog na ini pasado las 2 sang kaagahon. Ginasingitan suno sang iya mga himata ang biktima kag sarang paman ini kuntani makagwa suno sa BFP ugaling wala ini magwa tubtub na lang nga natumba kag nasunog ang iya nga lawas. Dugang pa sang BFP ang mga himata sang biktima ang nagsiling nga may problema ini sa paminsaron kag nagaisahanon lang man siya nga nagatiner sa balay kay man yara sa Misamis Oriental ang iya misis kag anak. Ginahibalo pa sang BFP kung ano ang ginhalinan sang sunog. Sa number 5, abyan sa pulis nga nasapuan patay sa banwa sang Hinigaran gindakop bangod nga iya pa nga gintago ang bangkay sa pulis matapos sila maaksidente. Detain sa karon si Constantino Canoy nga abyan kag kumpare ni Police Corporal Nestor Madelo nga nasapuan patay sa Barangay Pilar sa Hinigaran sang kahapon. Ginakabig siya nga person of interest sang kapulisan. Si Canoy ang ulihi nga upod ni Madelo antes nasapuan sa Barangay Pilar ang iya nga bangkay nga may dako na nga samad sa guya kag mga pilas sa lawas. Sunod sa kay Captain Ryan Villasario, hepe sang Hinigaran PNP, halin sa imnanay ang mag-abyan Sabado sang gabi sa Bago City. Kag sa papauli na sa Barangay Granada sa Bacolod, nakabunggo ang ila salakyan sa nagaparking nga truck. Pero imbes nga dalon sa ospital, sunod sa kay Villasario, gindala sang abyan ang bangkay sang pulis sa Hinigaran, kag nadula pa sunod sa kay Villasario ang iya sini nga armas. Parayon pa ang ila karon nga investigasyon, bangod sa nagabago-bago ang statement ni Canoy. Isa sa posibilidad nga ila na kinatanaw sang PNP nga mahimo ginhungod man ni Canoy ang pagbunggo sang salakyan. Si Madelo ang na-assign sa Police Station 5 sa Bacolod City. Sa number 4, grupo sa mga unvaccinated individuals ang nagrally sa Bacolod City Government Center agud pamatukan ang ginakabig mandatory vaccination.
Bulong kag pagrespeto sa diretsyo ang ginahinyo sang X-Man. Ang grupo sa mga unvaccinated individuals nga nagrally sa gwa sang government center agud pa matukan ang ginakabig nila nga mandatory vaccination sa pungsod. Suno sa grupo nga kun basehan ang Republic Act 11525, wala man nakasaad nga mangin mandatory ang pagpabakuna. Suno kay Attorney Jerry Basiao, isa sa mga nag-upod sa rally, hindi malipod nga may polisa nga nagahatag kabudlayan sa mga unvaccinated kabangdanan nga halos wala man sang pilian ang pumuluyo. Bagay nga para sa ila hindi man dapat ipilit sa publiko ang bakuna. Sa baylo, tagaan sang diretsyo ang tagsa ka individual nga magpili kung mapabakuna o kung hindi. Ginpahayag ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles nga wala man sa mga resolusyon ang Interagency Task Force nga nakasaad ang pagpilit sa mga individual nga magpabakuna, magluwas lang sang pag-require sang negative RT-PCR test result o kung rapid antigen test sa mga hindi bakunado. May masobra na 56 milyones ang fully vaccinated sa pungsod nga nagapakita nga suportado sa publiko ang vaccination program suno sa Malacañang. Republic Act 11525 nga nagasiling ang vaccine hindi mandatory. Di nga daw mandatory man. Ikadua, kaklaro sa law nga ang vaccine experimental. Experiment mo yan ang tao, hindi unang alin sa sapat. Hindi dapat i-force ang issues ng vaccination kaya wala pa ni sir maklaro kung nano gini ang epekto sa aton lawas. Sa number 3, isa ka baligyaan sa Bacolod ang ginpasaradaan matapos madakpan nga nagabaligya sa ampeke nga paracetamol. Questionable bisan ang licenses ng commercial establishment nga napahamtang sa Libertad area kag wala man sa business permit amukon nga agi pasaradaan ini sa syudad sang matulupangdan nga nagabaligya sa ampeke nga paracetamol. Sunod sa kay Dr. Chris Orongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng Emergency Operations Center, nagligad ka semana sang ginaksyonan sang katapos ang Food and Drug Administration kag Department of Trade and Industry ang reklamo nga ginpalabot sa ila sang customer nga nakabakal sa ginaligar peke nga paracetamol product. Wala ginihingadlan ni Sorongon ang baligyaan kag ang tag-iya sini pero ila na inigintugyan sa City Legal Office para mapasakaan sang kaso. We are already in a pandemic. People are already losing their jobs, no? Mourning a lot of deaths. Tapos mo matundo ka pa mag-resort sa illegal means to earn a living. So, hopefully, ini mga operations sa aton FDA, DTI will serve as a strong warning. Sa number 2, Kapitolyo Probinsyal ang ginpaidalom sa 5 ka adlaw nga lockdown. Ginpatuman naman ang disinfection kag decontamination sa mga talatapan. Gin-isa-isa ang mga talatapan sa gobyerno probinsyal sa disinfection kag decontamination nga ginpatuman sini nga adlaw. Lakip kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, 22 ang nagpositibo sa COVID-19 sa Kapitolyo gikan sa nagkalain-lain nga mga departamento. Pathag ni Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer, kinahanglan ng disinfection kag decontamination bangod ang virus mahimo man nga magtener sa lugar o kung sa mga pagkabutang. Napatuman sa karon ng work from home arrangement kasubong man ang Skeleton Force suno kay Acting Governor Jeffrey Ferrer. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, nag-ayo na karon ang kondisyon ni Governor Lacson kag depende sa mangin resulta sa assessment sa karon mahimo nga mag-report na balik sa iyang katungdanan ang gobernador buwas nga adlaw paagi sa work from home arrangement. Ginpaidalom naman sa swab test ang duha ka close contacts sang gobernador, ang iyang driver kag close in security nga iya nanging kaupod sa pagpadulong sa hinubaan. Under the new DOH guidelines naton subong, kung fully vaccinated ka kag mild symptoms ka, which is what Gov is categorized in 7 days, no?
And kung 7 days from the onset of the symptom, which was last Wednesday evening, no, that kung fully vaccinated ka pagid and you're already feeling well, you can reduce it to 5 days from the onset of the symptoms. So kung isipon talin Wednesday, last day sa subong, 5th day sa subong, no, sa iyang Yes. pag-onset sa iyang symptoms, and pwede na siya ka-report tomorrow and assume his duties and functions as governor. Tanawon ta, no, we'll see if okay na gid siya buwas. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Gindula ng RT-PCR test result nga requirement sa mga travelers sa Region 6, samtang wala naman makabalik pa sa pagbiyahe ang mga fast craft. Sa executive order ni Mayor Evelio Leonardia, vaccination card na lamang ay ipakita sa mga fully vaccinated nga pasahero gikan Western Visayas kag Negros Oriental nga magabiyahe pasulod sa Bacolod City. Ang mga partially vaccinated kag unvaccinated ang ginakinahanglan mag-present sa negative rapid antigen test result nga certified sa DOH accredited laboratory sa sulod sang 24 hours halin sa ilang ginhalinan nga lugar antes magbiyahe. Ginakinahanglan Manila ang valid ID kag magpaidalom sa symptom screening sa mga port of entry. Kinatugdan man ang pagbiyahe sa mga government officials kag public sector personnel on official business, pero ginakinahanglan Manila mag-present sang vaccination card, ID kag certified true copies ng travel order. Gina-require naman ang negative rapid antigen test result, ID, sa mga unvaccinated kag partially vaccinated officials kag personnel. Ginakinahanglan Manila magpaidalom sa symptom screening. Si Mayor Jerry Treñas sang Iloilo ang natala naman magpagwa sa kasubong nga mando pareho sa gin-issue nga EO sa alkalde sa Bacolod. Pero sa karon wala pa nakabalik sa pagbiyahe ang mga fast craft nga nagabiyahe Bacolod Iloilo vice versa. Plano nila nga sa buwas pa sugdan ang pagbalik sa biyahe. Sunod sa kay Mayor Evelio Leonardia, ginakinahanglan nga matun-an ang pagpangabuhi upod sa virus kag mag-adjust nga may paghalong agud mangin balanse ang pagpasiguro sang ikaayong lawas ang publiko kag magapabilin ang lakat sang ekonomiya. Sa Good Vibes, Seneco ang nagpadala sang dugang personnel agud to magbulig nga mabalik ang kuryente sa Southern Negros. Kay nagin patigayon ang send-off ceremony sa 8 tanan ka mga persona o kunin sa ka-team sang Warriors of Light sa Central Negros Electric Cooperative. Sila ang mag-a-assist sa Negros Occidental Electric Cooperative o kun NUSECO sa Cabancalan City. Hindi pa totally restored ang power supply sa Southern Negros. May mga barangay nga tubtub subong wala pa sang power supply. Kalabanan sa mga ginuna, tagaan sa nga supply sang kuryente ang mga main highway kag ang mga barangay kung sa diin nahamtang ang City Hall, ospital kag merkado. May mga linemen man gikan sa nagkalain-lain nga electric cooperative sa Western Visayas nga tubtub subong yara sa gihapon sa Southern Negros kag nagabulig patindog sa mga nagkalatumba nga poste. Iban sa ila diri na nag-New Year sa Negros. Kanang Barb, kayo nagabinuligay na ato yung mga cooperatives para ma-double time man ang pagbalik sang supply sa kuryente sa South. Ming, kita yan naka-intindi kita kung ano ka-importante ang kuryente. Kabay pa nga sa mas madali nga panahon, ma-restore balik ang kabugusan nga supply sa kuryente. Siguro Barb, soon lapit na lang gid gamay na lagi kapag antos. Kabay pa. Kaagamoy itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.